Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, team leader sa Western Visayas Regional Mobile Force Reconnaissance Company patay sa engkwentro. Pavia Iloilo ginkompirma nga number 1 high-value target nila ang nasapuan patay sa barangay Kabug, siyudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, masobra 5 milyones ka mga trabahante sa pungsod apektado bangod sa COVID-19. Pagbaliwala ni US President Trump sa VFA ginarespeto sang Malacanang. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Pangadaw Biyernes, Pebrero 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5 sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang team leader sa Western Visayas Regional Mobile Force Reconnaissance Company matapos nagluntad ang engkwentro sa tunga sang ginapatihan mga katapos ang New People's Army sa Barangay Aglobong, Banwasang Haniway, lasay sang takna sang gabi sa tong Pebrero 12. Ang napatay ang kilala kay Captain Efren Espanto Jr., 29 anyos, tumandok sa siyudad sang La Carlota, Negros Occidental. Sa investigasyon sang Haniway PNP, naglawig sang 15 tungtod 30 minutos ang pag-engkwentrohanay sa magtimbang nga bahin, rason nga nakaangkon sa pilas sa natuo nga mata si Espanto nga nagresulta sa iyang kamatayon. Sa karon ginapreparar pa sa kapulisan ang mga dokumento kinahanglan agud ipresentar sa Police Regional Office 6 kag may baluan kung ano masunod nga tikang himuon. Naibaluan si Espanto ang kabahin sang Philippine National Police Academy Class of 2015. Kinkompirma sa Pavia Police Station nga number 1 high-value target kag madugay na nila ginapangita si Nathan Zerudo, 44 anyos nga pumuluyo sa Banos sang Pavia, probinsya sang Iloilo. Si Zerudo nasapuan patay kahapon sang aga Pebrero 13 sa Puro Katipunan, Barangay Kabug, siyudad sang Bacolod, nga may madamo sang luthang sa nagkalain-lain nga bagin sa iyang lawas. Suro kay Police Lieutenant Judito Pastrana, ang hepe sang Police Station 9, posible hindi sa among nga lugar ginpatay si Zerudo kag ginbilin lang sa ang iya bangkay. Sulo kay Pastrana, posible may ginfinishing lang si Zerudo bangod sang lupok nga nabatian kahapon sang kagahon. Na-recover naman sa scene of the crime operatives ang mga basiyo sang kalibre 45, 9mm kag
.22 caliber malapit sa bangkay ni Zerudo. Nagapati man si Pastrana nga hindi manubo sa 4 ka persona ang himo sa krimen. Ginalantang ni Pastrana nga droga ang rason sa pagpatay kay Zerudo nga ang bangkay ara karon nahaya sa Lourdes Funeral Parlor. Ginalandaw naman sa Police Station 6 nga may angot sa trabaho o kung personal ang rason sa pagtiro sa credit investigators sa Dunganon Bank kahapon sang aga, Pebrero 13 sa corner Doña Juliana San Sebastian Street, Barangay 33, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Andre Bon Liana, 30 anyos, kabong luyo sa Barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia. Nagpilit pa sa kilid sa dulungan ni Bon ang bala sa kalibre 38. Kagilayon ini siya ginoperahan sa Riverside Medical Center. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6, duha ka persona nga nagasakay sa motorsiklo ang nagabantay kay Bon sa tupad siya sa lakyan sang matabo ang pagtiro. Nakita man sa CCTV nga nagasuksok sang helmet ang duha ka persona nga nagtiro kay Bon, kagilayon nagpalagyo sakay sa pula nga motorsiklo. Patay ang driver sang motorsiklo kag pilason ng angkas sini sang makabunggo sa ginasundan nga prime mover sa corner National Highway Option Road, Barangay Poblacion 2, Siyudad sang Sagay sang Miyerkules sang gabi. Ang napatay ang ginkilala kay Joham Tingson, 31 anyos, kag ang angkas sini nga ginkilala kay alias Jomar, tanan nagapuyo sa Barangay Jerusalem, Siyudad sang Cadiz. Base sa investigasyon sang Sagay PNP, nagasunod ang motorsiklo sa mga biktima sa prime mover. Apang gulpi lang ini nga nagliko nga wala na tulupangdan sa mga nagasakay sa motorsiklo. Nadulaan ang driver sang control kag nasagayad sa roida sang prime mover nga among gintunaan sa pagkatumba sa motorsiklo. Kada kaangkon sa malubha ang kapilasan ang napatay. Gidingagaw pa nga madala sa hospital ang driver apang gideklarar nga patay sa attending physician. Ginapangita naman sini nga tinion ang driver sang prime mover matapos nagpalagyo. Ginbuno naman sa hinablos ang iyas ni Tiyo sa isa ka fiesta sa Purok 1, Barangay Sangke, Banwa sang Hinawaan. Sa itong Miyerkules ang kagahon, ang biktima ang kilala kay Dionisio Enriquez, 55 anyos, samtang ang hinablos naman nga nagbuno, kilala kay Jose Agari, o kon Jose Agan, 25 anyos sa uman nga lugar. Sa investigasyon sa Hinabaan PNP, natabo ang pagbuno sang suspetsado sa biktima, samtang nga nagabayle ini, bangod sa pagsaulog sa ila bispera sang kapestahan. Igo sa tiyan ang angkon ni Enriquez nga gilayo naman gindala sa Dumaguete Hospital sa Negros Oriental, samtang padayon pa ang investigasyon sa rason sa kamo nga insidente. Ginpabaskog pa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo ang pagbulig sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR. Agod dakpo ng mga mangisda nga nagalubag o kung nagalapas sa kasuguan. Sunod kay Nokpo Deputy Provincial Director for Administration, Lieutenant Colonel Adrian Acoliador, ginaupdan nila ang kampanya sa BFAR sa pagproteksyon sa baybayon kag mapatuman ang legal nga pagpangisda. Dugang pa ni Acoliador, may mga nagapangisda nga nagagamit sang fishnet nga wala ginapanunggutan, may mga nagatandog pa sa mga protected nga mga lugar sa baybayon, kag pada niya ginamonitor ang posible pag-usar sang dinamita. Nagligad nga semana 14 ka operasyon ang natigayon sa otoridad, kag 30 ka persona ang nagkaladakpan. Sa iban pa natin nga balita lokal, nagpatigay naman sa road safety operation ang Regional Highway Patrol Unit kagabi diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay RHPO Chief Police Colonel Winston Dibalen, gindeploy ang tanan nga personnel sa nagalaylay nga intersection sa siyudad sang Bacolod kagabi para sa isa ka simultaneous traffic enforcement operation. Bahayag ni Dibalen, madamo sa manadakpan ang mga motorista nga wala sang helmet, mga tuman kasilaw nga suga kaangay na lamang sa paggamit sang LED lights, overloaded nga matruck sang tubo, kay mga pick-up sa din may sakay nga mga pasahero sa kaha sini. Nagapanawagan si Debelen sa mga motorista nga sundon ang mga traffic rules para sa ilaman nga seguridad kag para malikawan ang aksidente sa dalanon. Arestado naman ang duha ka mga persona sa duha ka buy-bust operation ni ginpatigayon sa makapulisan sa siyudad sang Bacolod kagabi.
Una nga nadakpan sa mga kapulisan sa Police Station 7 si Judy Rojo, legal ang edad kag residente sang Purok Kabugwason, Barangay Bansilingan, Syudad sang Bacolod. Na-recover kay Rojo ang 7 ka sachet sang ginasuspetsohan shabu tanan ginabulubanta. Nagabalor sang 24,000 pesos, mga drug paraphernalia kag marked money. Samtang dakupman sa mga kapulisan sa Police Station 2 ang isa ka street level individual o kon SLI sa bypass operation sa Bada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan na mo si Romel Tarog, 49 anyos, residente man sa abog nga lugar. Na-recover kay Tarog ang 7 ka plastic sachets ang ginasuspetsohan shabu, tanan ginabulubanta nagabalor 24,000 ka pesos. Preso karon ang mga nadakpan sa custodial facility sa Police Station 7 kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 12. Sa aton man nga mga ka-aksyon nga nagproblema bala sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, cyst man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Sunod sa mga eksperto, ini Santon Plus Cervic Capsule. Makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnais at tubalan sa gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kaya ang Santon Plus Cervic Capsule, pwede na karon ma-deliver sa inyong balay pagi sa pag-order online sa pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Masobra 5 milyones ka mga trabahante sa pungsod apektado bangod sa COVID-19. Samtang pagbaliwala ni US President Trump sa Visiting Forces Agreement, ginarespeto sang Malacanang. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Pagpangape mga ka-aksyon, ining Santon Plus Coffee Mix, ato nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi mo enjoy ang aroma sang maramit nga kape. Makabulig pa sa imo ikaing lawas, kay man himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb. Nagabulig ni panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer. Mas mapos ang aton pagpamuhin spagi sa Santon Plus Coffee Mix. So sa aton nga kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede mo ini ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Detalya na sa atong mga balita nasyonal. Nabatyagan sa ang private sector sa pungsod ang epekto sa COVID-19. Sa hearing sa House Committees on Tourism kag Economic Affairs, ginpalayag ni Tourism Congress President Jose Clement III nga madamo na ang nagkanselar sa ilang hotel booking sa naglain-lain nga tourism destination sa Pilipinas. Bangod diri ginpahag ni Clement nga yara na sa 5.7 milyones ka mga trabahante sa tourism industry ang naapektuhan sa krisis. Dako naman ang epekto sa isla sang Boracay bangod naglambot na sa 60% sa mga booking sa hotel ang ginkanselar sa mga turista. Ikaduha dre ang Bohol nga isa sa mga lugar nga ginbisita sa ikaduha nga confirmed case ang COVID-19 sa pungsod. Ang mga hotel naman sa Cebu suno kay Clement ang pierde sang 100 milyones pesos umpisa sa nagpatuman sang travel ban sa China, Hong Kong, Macau kag Taiwan. Pagatunan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kung nagakadapat pa nga dayunon ang travel ban sa Taiwan bangod sa coronavirus disease kung 2019 kung COVID-19. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, magapatigan sa risk assessment karon ni adlaw ang task force. Matapos ang risk assessment, magapagwa sa rekomendasyon ng task force kung dayunon balaw kung hindi ang travel ban sa Taiwan. Sunod pa kay Duque, mas mahuyang kag mas manubo ang pagtaas ng kasos ng COVID-19 sa Taiwan ikumparar sa mainland China kag Hong Kong. Una diri nagpalag ang Taiwan sa ginpatuman nga travel ban sa Pilipinas. Nagpatawag man sa special cabinet meeting si Taiwanese President Tsai Ing-wen para talakayon ang travel ban. Nagapanindugan ang palasyo sang Malacañang nga wala sang lamod nga pamulitika ang travel ban nga ginapatuman sa Pilipinas sa Taiwan bangod sa coronavirus disease o kon COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi ang One China policy ang ginbasihan ni Presidente Rodrigo Duterte sa travel ban kundi ang kahilwayan sang mga kun ang safety sa mga Pilipino.
Kaduman sini ginatun-an naman ni Duterte ang pagpalapad sa travel ban sa iban nga pungsod kaangay sang Singapore kag iban pa nga may madamong nga kaso sang COVID-19. Dugang pa, ginarespeto sang palasyo ang pag-react sa Taiwan sa travel ban sa dinlakip sa balos ginkakas na ang pribilehiyo nga visa-free upon entry sa mga Pilipino nga nagabisita sa ilang nga pungsod. Temporaryo naman yagin pasira sa mga turista ang banwasang Sagada sa Mountain Province. Ini bilang precautionary measure agud malikawan nga maglapta ang COVID-19. Sunod kay Sagada Mayor James Putnen Jr. suspendido sa karon ang ecotourism activity sa Sagada. Ginpahayag ni Putin Jr. nga nagapatigan sila sa konsultasyon sa lokal nga gobyerno antisipatuman ng suspension. Magapabili ng suspension sa ecotourism activities sa Sagada tugtog wala pa nagwa ang bago nga mando ni Putin. Ginarespeto naman sa palasyo sa Malacanang ang pahayag ni US President Donald Trump nga okay lang sa iya nga ginbasura sa Pilipinas ang Visiting Forces Agreement kag nakakinot pa sila sang kwarta. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nahangpan sang palasyo kung makapalayag sang malain nga mga hambalanon si Trump, bangod sila ang nakabenepisyo sa VFA. Natural sunod sa iya nga mag-react, bangod na naperwisyo ang Amerika sa pagbasura sa VFA. Dugang pa, kinahanglan sang Amerika ang VFA sa ilang kabugusan nga pangdepensa. Palayag ni Panelo, ini ang eksakto nga tion nga ibasura ang VFA, bangod madugay na dapat nagbulag ang Pilipinas sa nasambit nga kasugdanan. Panahon na sunod kay Panelo nga hindi magsalig ang Pilipinas sa iban nga pungsod. Ginmando ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Joel Garcia ang pagkakas sa serbisyo kay Seaman 2nd Abul Laker Turabin matapos mapamatunoan nga nag-pick up sang babae malapit sa isa ka videoke bar sa Quezon Avenue, siyudad sa Quezon. Ang pagkakas kay Turabin ang ginekomendar sa iya mother unit nga PCG Logistics Command. Matapos mabato ng reklamo, gilayon ginpaydalom sa preventive suspension samtang ginembestigahan ang kaso. Sunod kay spokesperson Captain Armand Balilo, guilty si Turabin matapos gingamit siniyang salakyan nga gin-issue sa immediate supervisor para sa isa ka personal nga hilikoton sa kagabihon. Dugang pa, klaro nga paglapas ini sa regulasyon nga ginapatuman sa mga miyembro sang Uniformed Armed Service. Bangod rin ginmando sang PCG ang pagkakas kay Turabin sa serbisyo bangod sa paglapas sa yagin sumpaan. Ginpalayag naman Garcia nga magaserbe kung tani ini nga pagtulunan sa iban pa nga miyembro sang PCG. Hindi naman paghingadlaan ni PNP Chief Archie Gamboa ang 357 ka mga pulis nga nalakip sa narco list ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Gamboa, nagpromisa ini sa 357 ka mga pulis nga iya i-observe ang confidentiality sa ang ining sistema. Sa 357, isa ang napatay tilikdan nga semana, 15 ang nag-avail sang optional retirement, kag 43 ang wala na nag-report sa trabaho. Ini ang may mga ranggo nga patrolman pakanto Brigadier General kag ginaakusahan nga protektor sa illegal drug lords, pushers, nagapanghilkel o kon involvado sa illegal gambling. Ginpatag ni Gamboa nga luyag sini nga ma-enjoy sa kapulisan ang patas nga proseso bagod mag-agi pa ini una sa Regional Adjudication Board kag ini ang isumeter sa National Adjudication Board nga amo maghatag sang ilang nga rekomendasyon kag iya pa ini pagatunan. Nagpapalibad naman si Gamboa nga sabton ang pamangkot kun bala nalakip man sa listahan si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Hindi ini ang unang atiun nga ginbulgar ang ngalan sa mga personalidad nga ginaligar involvado sa droga. Sa manumduman Marso tuig 2019, giningadla ni Duterte ang 46 ka mga lokal nga opisyales nga ginaligar na intraman sa illegal nga droga. Nakumpiskar sa makatapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 1.2 milyones pesos nga balor sang marijuana sa isa ka bus terminal sa Cubao, Quezon City. Ginpatigayon sa PDEA Region 3, PDEA CAR kag PDEA NCR ang operasyon ng Webes Pebrero 13 sang aga batok sa estudyante nga si Jose Caroleca Frente tumandok sang albay kag temporaryo nga nagapuyo sa Metro Manila. Una diri nakabaton sa impormasyon ng PDEA NCR
nga may isa ka karton nga may unod di ginapamala nga dahon sang marijuana kagin padala sa ES bus pabalik sa Metro Manila gikan sa Mount Province sa nasambit nga karton nakasulat ang ngalan ni Rica Frente nga amo nagbaton sang parcel. Naibaluan sa pag-abot sa bus nag-abot man si Rica Frente agud kuha nang ginpadala sa iya rason nga gilayon siya nga gin-arresto. Magapatuman sang revamp ang Philippine National Police sa masunod nga mga inadlaw. Sunod kay PNP Chief General Archie Igamboa, lakip sa mapektuhan sang revamp ang 20 ka mga police generals kag police colonels. Ginklaro ni Gamboa nga ang revamp ang bagod dinhi sa natalana nga pagretiro sang pila ka mga PNP generals. May mga opisyal man nga ipaidalom sa revamp sa piyak nga nagapadayon ang bulanan nga performance evaluation sang PNP. Sunod kay Gamboa, sa ginapatigan nga performance evaluation na igabase kung ang isa ka opisyal ang kakason o kung balhinon sang pwesto. Pabakuron pa sa Philippine National Police ang online monitoring para matap na ang paglapta sa mga peking impormasyon o kung fake news sa social media. Sa ginpagawa nga pahayag ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, doblehon sa anti-cybercrime group kag regional units ang aksyon para ma-monitor ang mga nagapalapta sang sala nga detalye sa social media labi na ang angot sa mga isyu sa pungsod. Nagatukod na sa iyang PNP sang posible nga legal offensive batok sa sinuman nga individual nga nagapalapta sang fake news. Liwat giningganyo sa opisyalang publiko nga likawan ang pag-post o pag-forward sa mga wala pa na verify mga informasyon nga posible magtugas sang panic sa publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Sa ato naman mag-aksyon ining Mighty C lang, alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami man nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ninyo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.